Suportado sa City Social Welfare Development Office o kung CSWD ang ginaduso nga proposal sa pagpatuman sa social media ban para sa mga minor de edad nga 16 anyos panubo. Sa interview sa Bombo Radio kay Teresa Hilogo, ang head sang CSWDO Iloilo City, iagin pahayag ako ang epekto sa social media sa kabataan, ilabi na sa mga makit-an nila online. Sunod sa iya, kinahanglan sa gusto nga parental guidance, good ma-monitor ang paggamit sa kabataan sa social media. Ginpunto maniya nga bisan mayara sang positibo nga epekto ang social media, hindi maligawan nga may mga negatibo man ini nga dala sa sinuman nga nagagamit sini. Ginugang niya nga ang sobra nga paggamit sini himo makaapekto sa intellectual development sang kabataan. Gani sunod kahilogo kung mayara na sang nasabit nga layid ako ini nga bulig para maprotektahan ang mga kabataan sa halit nga dala sang tuman nga paggamit sang social media. Lang taon ka, dako nga faktor man ang ma-influence sa mga bata. So, ang number one, dira, kasi naghalim sila nga daan sa mga dysfunctional families. Ikaduha, ang influence ng peers, kag sa subong, like man nakakatabo ang mga bagay nga hindi dapat nakakatabo, tungod man sa makita nila sa social media, paggamit nila, nga sa halin sa unang kambal kita nga kung in terms of social media, dapat ang minor child na makalantaw dira sa balay, may parental guidance gid. However, subong, kahit daw halos tanan capable man nga magbakal sang cellphone, so amo nang hindi naton uncontrolled naton kay wala sang supervision sang adult.